Bagyo Egay, wala sang direkta nga epekto sa rehiyon apang maulanon nga tiyempo maeksperiensyahan sa Western Visayas bangod sa habagat. Ini ang gitutukan ni John Sala. Pila ka mga lugar sa pungsod ang inpaidalom sa storm signal sa paglaslas ni Bagyo Egay. Diri sa Western Visayas, wala sang direkta nga epektong bagyo sunod sa RDRRMC6. Apang gitpabaskog naman sini ang habagat tukon southwest monsoon nga among nagadala sang pag-ulan sa rehiyon. Human sa light materials ang balay sang senior citizen nga si Salvacion diri sa Barangay Ortiz. Masami nga ginabayo sang mabaskog nga hangin, balod kag ulan ang barangay gani nagapreparar na ini sa posible nga pag-evacuate. Hindi naman masarangan, buwan naman lang kami sa sagwa. Ginahako na kantuan kami di sang mga kagawad, mga tanod. Si Manang Gingging naman bilang kagawad sa barangay nagapreparar na sila sa barangay council sa pag-evacuate pananglitan nga maglain gid ang tiyempo. May ara na kami nga preparar nga mga lubid, mga wasay, nga kung in case of may matiphag nga balay, ihigot lang bala namon nga hindi siya makapaguba pa sang iban. Ihigot lang namon ang balay, itako diri sa may wharf namon. Suno sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council 6, may 864 ka mga barangay sa Western Visayas ang ginamonitor sang Mines and Geosciences Bureau 6 bangod sa pagbaha kag landslide. 543 sini ang sa Antique, 92 sa Iloilo, 42 sa Guimaras kag 38 naman sa probinsya sa Aklan. And so far may ara na kitang 3,183 ka mga pamilya nga apektado, composed of 10,754 ka mga individual. Dugang Paniferrer, lauman pa ang mas mabaskog nga bubo sang ulan karon sa gabi tubtubuas sa gabi. Mas mababaskog pagid ang pag-ulan nga maeksperiensyahan naton, especially sa may probinsya sang Antique, southern portion sang Iloilo, probinsya sang Iloilo kag southern portion sang Negros Occidental. Samtang subong nga hapon sang temporaryo nga hindi malabayan sa mga salakyan ang access road sa Paliwan River bangod sa pagtaas ang tubig sa suba tugas ang pag-ulan. Santo sa pahayag ni Antique Governor Rodora Cadiao sa official Facebook page ang probinsya, ginpahayag sini nga may bus nga ipadala ang provincial government para sa mga luyag nga magbalik sa San Jose. Maihatag man nga libre nga tululugan ang probinsya sa mga stranded nga pasahero. Upuod kay Romel Porquia, John Sala. 1 Western Visayas.